Naglabot sa mas sobra 30,000 ka mga Ilonggo ang natagan sa bulig sa Atipan Center sa Iloilo City Government subong nga tuig. Suro kay Iloilo City Mayor Isa Tarañas gintukod ang Atipan Center bilang one-stop hub bagod nga mayara sang lugar nga madasig kadtuan ang mga nagakinahanglan nga pumuluyo bilang pagtuman sa iya promesa nga atipanon ang tanan nga Ilonggo. Kadungan nini sa unang anibersaryo sang programa sang kahapon nga adlaw Agosto 18. Ginsiling man sang alkalde nga hindi lamang regular nga serbisyo ang ginahatag sang syudad kun hindi amo man ang pagresponde sa emerhensa kag mga nagapanguna pa nga kinahanglanon sa mga komunidad. Di na ko gusto nga mabudlayan pa ang mga tao. Gusto ko may one-stop shop sila. Kutangan naton budget, kutangan naton services, para ang mga kumuluyo naton may katuan na magatsagan nila aragid ang gobyerno para sa ila. Ang ina naging buhat naton ang Atipan Center para sa inyo may katuan kamo, may dalaganan kamo. Si Iloilo City Mayor Isa Tarañas.